5, mark the calendar right. Sumag National, we're shining so bright. Blue and yellow vibe, paper planes in the sky. Bayanihan energy, watch the levels go high. Sa bawat kanto, may ngiti at sipag. Dito sa Sumag, walang nag-aatubili. Let's make it move, let's make it solid. Community goals, we already got it. Bayanihan sa paaralan, let's go! Paayong adlaw sa tanan nga pumuluyo sang Barangay Sumag kag mga kasimanwa. Kami gikan sa Sumag National High School nga nag-apangabay kag nagaagda sa tanan nga magpakigbahin sa Brigada Eskwela 2026 nga pagahiwaton halin June 1 to June 5, 2026. Sa bawat brushstroke, vision ay lalatag. Sweep the floor, clean the hall. Sumag spirit standing tall. Bayanihan sa paaralan. Sa temang bayanihan sa paaralan para sa kaayusan at kaalaman, ginaagda namon ang mga ginikanan, alumni, barangay officials, stakeholders, pribado nga partners, kag tanan nga voluntaryo nga magbinuligay agud mapreparar ang aton eskwelahan para sa masunod nga tuig pang eskwela. June 1 to 5, kita kids, let's go! Ginaagda namon kamo nga mag-upod sa sini nga mga buluhaton. Pagpanglimpyo sang mga classroom kag palibot sang eskwelahan, pagpintura kag pagkaayos sang mga kagamitan, pag-ayos sang school grounds kag mga tanom, paghatag sang donasyon, pareho sang pintura, cleaning materials, school supplies, electric fans, kag iban pa nga makabulig sa eskwelahan. Magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugali ay panahon na naman ang brigada. Ang inyo gamay nga bulig dako na nga kontribusyon para sa mas luwas, matinlo, kag maayo nga pagbukas sang klase para sa aton mga estudyante. Para sa mga gusto magboluntaryo o kung maghatag sang donasyon, mahimo kamo makig-angot sa pamunuan sang Sumag National High School o kung magkadto mismo sa eskwelahan halin Hunyo 1 tubtob, Hunyo 5, 2026. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na, tulong-tulong. Kabukosan kita nga magbinuligay kag ipakita ang matuod nga espiritu sang bayanihan para sa edukasyon sang kabataan. Ini ang Sumag National High School nga nagaagda sa inyong tanan para sa Brigada Eskwela 2026. Panahon na naman ng brigada. Tara na, brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Dali na, magupod kita sa Brigada Eskwela 2026. Sumag National High School. Eskwelahan sang paglawom, kalidad, kag kaugmaon. Brigada Eskwela 2026. Halin sa komunidad para sa kabataan. Madamo gid nga salamat kag kabay pangapadayon nga mag-uswag ang aton komunidad. Una sa tanan bata, buligan, amligan, tudluan, alalayan. Tatak sumagan nun, tudluan kag alalayan para mangin talentado, asensado kag kampiyon nga sumagan nun.